Abyan mayong adlaw dira sa imo kag welcome sa gyapon sa sining aton programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaplasakar. Sa karon naga-pastor man dira sa Dumaguete, ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang amon pagtililipon kag pagtuon sang pulong sang aton Ginoo kag ang pagsimba sa iya nagasugod alas 3, tubtob alas 5 kada hapon sang Domingo. Ilina to Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sining pulong sa aton Ginoo, aton hambalan ang pagkabulahan ni Maria. Ang balaan kasulatan nagatudlo nga si Maria bulahan, pero wala nagtugot o kon nagsugo nga aton siya simbahon o kon aton ihatag ang aton mga pagpangamuyo sa iya. Para sa iban, gintawag ini the veneration of Mary. Kag ang termino nga ginagamit amo ang hyperdulia. Inang hyperdulia amo na ang espesyal nga pasidungog o kon dayaw nga ginahatag sa kay Maria. Kag mas ubos lang na siya sa ginatawag kultos latria o kon ang pagsimba sa Dios. Kay ining pagpasidungog sa mga santos, dulya. Ang pagpasidungog sa kay Maria, hyperdulia. Pero ang pagsimba sa Diyos, ginatawag nila nga latria. So ilagin divide ina sa tatlo. So ang pagluhod, pagampo, bisan pa dira sa imahin ni Maria, hindi kuno na pagsimba, kundi hyperdulia lang. O kon ang veneration para sa kay Maria. So may mga concerns kita sini. Isak ini kapag pahayag sang idolatry. Kay ini nagahatag sang kahanap sa linya between sa pagsimba sa Dios o kon ang paghimaya kag pagpasidungog sa mga santos. Na-divert ang aton nga pagsimba instead nga aton lang nga ihatag dira sa Dios aton gin-divide kay ibutang naton ang iban dito sa kay Maria o kung sa mga santos. Hindi ba nagsiling ang balaan kasulatan sa 1 Timothy 2:5? There is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Ang Acts 4:12 nagasiling, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Kag inang pangamuyo kapag simba dira nga ginatawag hyperdulia sa kay Maria, kontra ini sa ginatudlo sang balaan kasulatan. Wala gid passage dira sa balaan kasulatan nga ang mga tumuluo ginsugo sa pagsimba o kon sa pag-venerate sa mga santos. So taas naman ang aton nga explanation kabahin sina. Diri kita karon sa pagkabulahan ni Maria. Wala naton ginsikway o gin-neglect inang pagkabulahan ni Maria. Nga si Maria bulahan. Ang bulahan kasulatan nagatudlo nga ang isa ka tawo sa Psalm chapter 1 verse 1 and 2 and then verse 3, bulahan siya. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law that he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the streams of water, that brings its fruit in its season. Its leaves will not wither, and whatsoever he does will prosper.
Amo nang bulahan nga tao. So pwede nga ang isa ka tao, babae man o lalaki, mangin bulahan. Kaangay sa kay Maria. Diri sa Balaan Kasulatan, ginatudlo nga bulahan si Maria. So tanaw naton nga ang bulahan si Maria. Ang una, tungod sa iya nga tuo kag pagsalig sa Dios. Si Maria nagtuo sa minsay sang manugtunda nga si Gabriel, kag siya nagsalig sa plano sang Dios. Sa Lucas 1:38, gani nagsiling si Maria, "Alagad lang ako sang Ginoo, kabay pa nga matuman sa akon ang imo ginsiling." Dayon, naghalin ang anghel. Nagsiling naman si Elizabeth sang nagbisita si Maria sa kay Elizabeth. Sa bersikulo 45 sang Lucas 1, "Bulahan gid ikaw nga nagtuo, nga matuman sa imo ang ginhambal sang Ginoo." So ang kabulahanan ni Maria amo ina napahayag tungod kay siya nagtuo. Nagtuo siya sang ginhambal sang Ginoo pinaagi sa manugtunda. Sa bersikulo 46 nagsiling si Maria, "Nagadayaw gid ako sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu sa Dios nga akon manluluwas." So nagkilala si Maria nga ang Dios amo ang iya manluluwas. Ang aton nga pagkilala sini nga ang nagkinahanglan si Maria sang manluluwas. That means nga siya kaangay sa aton, siya man makasasala. Wala naghahambal ang Balaan Kasulatan nga si Maria himpit kon perpekto nga klase sang babae. Iya gin kilala kag nga siya nagkalipay sini dira sa iya espiritu nga ang Dios iya nga manluluwas. Kay gindumdum niya ako nga iya kubos nga alagad. So good subong nagpadayon si Maria, magasiling ang tanan nga henerasyon nga bulahan ako. Amo nang hambal ni Maria. Nga ang wala pagin bunag ni Maria ang bata nga si Jesus. Gintawag na siya ni Elizabeth nga bulahan. Inatungod sa iya nga pagtuo kag sa iya nga pagsalig sa Dios. So because of her faith and trust. Ikadua, because of her humility. Si Maria nagkilala sang iya pagkakubos. Pero iya ginbaton ang pabor sang Dios. Gani nagsiling si Maria, "Alagad ako sang Ginoo, kabay pa nga matuman sa akon ang imo ginsiling." Dayon nagalin ang anghel, kay gindumdum niya ako nga iya kubos nga alagad. Sugod subong magasiling ang tanan nga henerasyon nga bulahan ako. Si Maria bulahan kay siya mapainubsanon. Siling ni Charles Spurgeon sa English, quote, "The greatest glory in living lies not in never falling, but in rising every time we fall with humility." Nagdugang si Andrew Murray, quote, "Humility is perfect quietness of heart." Ang mapainubuson, isa ka himpit nga hipos, kalinong sang kasing-kasing o kon tagipuson. Dira sa Mikias 6:8, nagsabat si Mikias, "Gintudloan kita sa Ginoo kung ano ang maayo, kag amo ini ang iya gusto nga ipatuman sa aton. Himuon naton kung ano ang matarong. Pasulabihon naton ang pagkaluoy sa iban, kag magsunod kita sa aton Dios nga may pagpaubos."
Dira sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 4, kay ang tao nga nagapaubos, pareho sa sini nga bata. Amo ang labaw sa tanan nga nasakop sa paghari sang Dios. Ini abyan ang pagka mapainubuson, hindi ni ang pagsikway sang aton mga abilidad kag kusog, kundi ang pagbaton kag pagkilala sang aton nga kaluyahon. Ang matuod nga pagkadako o pagka-great, ginasukod, ginameasure ina sa pagka mapainubuson. Hindi ina ginameasure sa aton nahimo o kung natapos. Ini ang pagka mapainubuson abyan, nagaabroy sang purtahan para nga mabaton ang Diyos nun nga paggiya o kung pagtoy-toy. Ang mapainubuson nga tagipusoon, nagabit ina, nga malapit gid sa kasing-kasing sang Diyos o kung sa tagipusoon sang Diyos. Nga si Maria ginkilala naton nga bulahan. Si Maria, bulahan siya tungod sang iya nga tuo kag pagsalig sa Diyos. Siya bulahan tungod sa iya pagka mapainubuson. Kag ikatatlo kung katapusan tungod sa iya nga pagtuman. Si Maria abyan nagsurrender sang iya kabubuton sa kabubuton sang Dios. Bisan nga wala siya kahibalo sang palabuton. Gani nagsiling si Maria, alagad ako sang Ginoo, kabay pa nga matuman sa akon ang imo ginsiling. Dayon naghalin ang anghel. Ini si Maria nagtuman sa sugo, kabubuton, kag pulong sang Dios. Ano nga klase ining iya nga pagtuman? Immediate, dayon, ang iya nga pagtuman. Si Maria nagbaton sang plano sang Ginoo nga walay pag-alaala o kung pagpangdua-dua. Lucas 1:38. Wala sang kondisyon ang iya nga paghalad kag pagtugyan kag pagsurrender sang iya mga plano, sa iya mga handom kag sang iya palabuton sa Dios. Si Maria may pagtuo bisan nga wala siya nakita nga kasiguruhan sa palabuton. Si Maria nagsalig sang iya nabatian, no, nga pulong sang Ginoo pinaagi sa manugtunda, iya to nga ginsaligan. Kag nga ginbato niya ang saad sang Ginoo bisan wala siya nakahibalo sang palabuton. So anong nga leksyon ang makuha naton diri sa pagtuman ni Maria? Ang una nga leksyon nga aton makuha amo ini ang pag-surrender sang aton nga kabubuton sa kabubuton sang Dios. Aton unahon ang pagtuman labaw kay sa aton mga kaugalingon nga mga handom kag katuyuan. Aton saligan ang pagkagamhanan sang Dios. Mag-angkon ikaw sang pagtuo sa iya nga plano, ibisan pa nga sa tunga sang mga walay kasiguruhan nga palabuton. Kinahanglan nga magpaubos kita. Aton kilalawon ng aton mga limitasyon, kang aton pagsandig, pagsalig, dira sa Dios. Kinahanglan ang dayon nga pagtuman. Immediate obedience. Aton sabton, nga wala sang pag-alang-alang sa pagdumala sang Dios sa aton nga kabuhi. Kinahanglan unahon naton ang pagtuo kay sa aton nga kahadlok. Aton dag-o ng mga pagpangdua-dua kang mga kahadlok sa sinang kasiguruhan, sinang kaisog, sinang confidence dira sa Dios. So, importante ang humility, pagpaubos, ang faith o kon ang pagtuo sa pulong saad kag kabubuton sang Dios,
Importante ang submission o kung pagpasakop sang aton kaugalingon dira sa kabubuton sang Dios. Importante ang pagsalig. It's relying on God's sovereignty. Importante man ang aton willingness, ang aton kabubuton sa pagtuman, sa pag-embrace sang plano sang Ginoo. Busa abyan, ikaw kag ako, pwede man nga mangin bulahan nga mga tao, bulahan nga lalaki, o kon bulahan nga babae. Sa panahon nga kita magbutang sang aton nga pagtuo, sang aton nga pagsalig sa Dios, sa panahon nga kita magpaubos ang aton kaugalingon, kag hindi magpalangan-langan o kon magpaluya sa aton kaugalingon, sa tapos nga naibaluan naton ang sugo sa Ginoo, kinahanglan aton dayon ini nga pagatumanon. Diyos nga balaan, salamat sang example ni Maria, ang iya nga pagsalig, ang iya pagka mapainubsanon, kag ang iya pagka matinumanon. Gusto lang ang amon nga pagkilala sa iya, but not to the extent nga amon siya pangamuyuan, o kung ipatuhoy namon ang amon pag-ampo sa iya, o kung amon siya simbahon, o kung ampuan. Amon nga pagsalig, pagtuo ara dira sa kay Kristo Jesus, nga nagpakamatay, kag naghalad sang iyang kabuhi para sa amon. Siya ginlubong, pero siya man nabanhaw. Salamat sa husto nga pagkilala sa iloy ni Ginoong Hesus sa iya nga pagkatao. Kabay nga ipatuhoy gid namon ang amon nga pagsalig, pagsalig sa kay Ginoong Hesus nga amo ang nagbayad sa amon nga mga sala. Ihatag o Dios ang kapawa, kasanag, paghangop, ihibalo kag kaalam sa mga tao nga nagausisa pa o kung nagapangita pa sang kamatuoran. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kabay pa. Nairel, salamat gid sa imo nga replay sini akon nga pagpangamusta sa kay Efren Pabuntusa, Fellowship Center Baptist Church sa Binalbagan. Salamat sa imo nga pamati kag pagtan-aw. Elizabeth Amantoy Himoto, Samuel Tiad, Raydan Mayungge Diritso, kay Mrs. Victoria Florida dira sa Basay, Negros Oriental. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Abyan ako si Pastor Ipaprasakar, nagasiling ang Diyos nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton. Madamo gid nga salamat. No greater love is known.